Mainuptanan niya daw kag iban pa kasapatan posible nga magbatsyag sa heat stroke kag dehydration. Bawod sa mainit nga tiyempo. Yaring balita nga itong gintutugan. Mga pilaman kabilog nung ang bakulod no niya si Ryan, napatsa na sadto sa maido. Bangod sang tuman kay init sang tiyempo. Hinali na lang kuno ang mainin ng luya kag nagpalanuka. Tungod sa init na eh. Bagay, gasuka, ano mo lang sila sang dugo, bura mo lang ilang balayon. Tika mo lang gabantay sa akong bibidiga. Subong at tigilinit, hugot nga ginapahanumdom sa Bacolod City Veterinary Office sa mga fur parent nga tutugan ang kahimtangan sa ilang mga pets. At least provide the pets with proper hydration, water, keep dextrose powder as first aid. Lamian man ang mga pets natin na mag-inom sang bugnong water, pwede gid nila i-mix ang ice. At kung na-notice nila na wala mayo inom tubig ang ilang pets, ma-syringe feed lang ta water. Ang ini nga mga dog breeder, kanya-kanya diskarte, agad mapaiwa ang heat stroke sa ilang hinubtanan. Once they suffer heat stroke, you don't wash them, you don't bathe them, and then wet their nose and their paw or their belly. Ang amon ng electric fan wala ga untat. Ang sa balay namon ya aircon sila. Kada summer season, nagapatigayon sa community outreach ang grupo ni Dr. Aaron Pabalan Jr. agud matabangan man ang mga nagamasakit nga kasapatan ilabi na ang mga layaw nga ido. Grabe gyud lang effect init no. Kag most cases masuffer gid sila sa heat stroke. That's why careful gid kita especially summer season. Make sure nga well shaded ang aton yung mga laga and then well hydrated sila. Predispose ang mga obese man no sa heat stroke. Ipaiway man ang malawig nga walking sa mahinuptanan bisan pa kung gabi. Samtang, ginapaligmat naman ang publiko kontra rabies matapos sa record ang ikaduha ka rabies case sa ido sa barangay Mansilingan. Nang patigayon sang pre-exposure shots ng City Vet sa mga tag-iya sa ido. April 15, sanggin padangat sa City Vet ang pagpangagat sa ido kag napatay ini sang April 18. Gilayon ini gipaidalom sa confirmatory testing sa rabies infection kag nagpositibo. Opo, Kirill Casillo, Adrian Pratos, One Western Visayas.